Mahimo na nga babaton sang mga empleyado sang Iloilo City Hall ang ilang nga Service Recognition Incentive kon SRI kag gratuity pay. Sa interview sang Bomba Radio kay Viminale Capulso, City Budget Officer, iya ginpahayag nga mayara sang 2,247 ka mga permanent employees ang sarang nga makabaton sang SRI nga 20,000 pesos. Mayara naman sang 7,000 para sa mga kwalipikado nga job hires kag contract of service. Sunod kay Capulso, mayara sang 53 million pesos and 200,000 pesos nga naka-alokar para sa gratuity pay kag 44 million and 940,000 para sa SRI nga halin sa supplemental budget nga masobra 119.9 million nga ginpasar kahapon sang aga sa special session sang Iloilo City Council. Dugang diri mahimo pa nga ma-process man sa mga regular employees ang ilang mga productivity enhancement incentive nga 5,000 pesos. Sa kabugusan ng mga regular employees ang makabaton sang collective negotiation agreement incentive nga 30,000 pesos, 20,000 pesos nga SRI nga taxable, kag productivity enhancement incentive nga 5,000 nga non-taxable. Samtang ang mga job hires naman kag contract of service ang makabaton sang gratuity pay nga 7,000 pesos nga non-taxable. A service recognition incentive is for our qualified regular employees in the amount of 20,000 pesos. May ara pa kita gratuity para sa akong na job 7,600. Ang amon din allocate, entitled sila sa full amount. But depende pa na sa mga less than 4 months.